Duha ka tuig nga ginpaiway ang pila ka mga naandan nga tradisyon kada Semana Santa. Lakip ang pagprosesyon, paghalok sa krus kag madamo pa. Apang wala ini nanginupang sa espiritual nga kapasidad sa mga Kristiyano nga magpangamuyo kag magpamalandong. Sa Semana Santa, mayara sang perpekto nga oras para magpanilag sa mga aksyon kag magdesisyon sa mga pagbago nga himuon para matuman ang pagbuot sa makaako. Subong nga 2022, kadungan sang paghalog na sang pila ka protocols, may kalipay nga nadulot sa mga Katolikong amat-amat naman nga pagpasugot nga hiwaton ang mga aktibidad sang simbahan nga aton natuigan nga naandan. Hi there mga kapuso, welcome back. You are still watching GMA Regional TV Early Edition this morning. Ginatutukan naton ang mga nagkalain-lain nga schedule sa aton nga simbahan diri sa Bacolod City para sa pagsaulog sang Semana Santa. With us is from the Diocese of Bacolod, Father Henry Donasco. Pads Henry, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. May aga. Good morning, Sir Adrian. Thank you for having me here sa inyo program, early edition. Pads, let's focus sa mga naglain-lain nga programa sa Diocese of Bacolod nga na-cancel because of the pandemic for the past 2 years. Kung balikan naton ang duha ka tuig nga nagliligad, how would you describe it? Unagin siguro sa unang pagtanaw, siguro makasiling kita nga we have been deprived of many good practices, no, as a Catholic nga naga-enhance bala sa aton spiritual kag prayer life, no, like ang misa, ang iba naga-online na, especially sang Holy Week for the past 2 years, no. Ang mga nagani nga as much as possible ginatinguan tagid nga ipangbalik liwat, no, ang mga traditional practices naton during Holy Week nga nagabulig sa aton pasanyog sa aton spiritual life as Catholics. Yeah. And now, bangod naghalog-halog na, balik na kita sa naanda naton? Actually, ang diri sa Diocese of Bacolod, sari-sari kita cases, no, kay ang iban sila nagabalik na manggid sa mga traditional nga mga practices, like ang especially nagid ang concern nato ng mga public activities naton like procession. So ginahatag gyapon nga instructions ng diocese nga ang mga public activities has to be closely coordinated with the LGU. So diri sa amon wala lang danay kami nag-decide kami danay nga wala lang danay procession. Let's focus on Monday, Thursday, Good Friday, Tub-Tub Domingo. Any semblance of normalcy nga paabuton sa aton mga kapuso sa Bacolod kag Negros? Balik na bala kita sa naanda naton? Actually, kung sa sulod sa simbahan nga celebration, nagbalik naman gid kita sa traditional nga celebration. Still, sa mga parishes, gina-observe gyapon ang distancing. Pero sa iban nga mga parishes, like ang distance lang gid 1 person apart, no? Pero ang matahon na sa Holy Thursday kay si Pope Francis, subong dugin abrogate niya balang sa washing of the feet, kundi before ang ginahugasan tiil mga lalaki, mga apostoles, no, subong pwede na mahugasan ng mga representatives sa parokya, no, like amon last year ginhimo namon diri nga mga frontliners bala naton during the times ng pandemic, amon ang ginhugasan namon sa mga tiil, may mga babae kita, mga nurse, mga teachers, no, mga policemen naton, army, no, ginhugasan na mo sa tiil to show our gratitude, no, sa ilang pag napapangabudlay public yang practices sa Holy Thursday. Still ginapatigayon naton ang bisita iglesia before until 10 lang. Kaya subong do nagnubo ang alert level naton ang curfew. We can have the bisita iglesia even until 12 midnight, no. Pads Henry, ano naman ang mga new normal sa Visita Iglesia? At the same time, Father Hen, sa adoration naman of the cross and veneration sang aton nga Santo Entierro, pwede na bala kapahid sang panyo? Ang siguro subong kato hindi pa kita makasilingid nga makakumpiyansa kita, no. Still ginapatigayon naton nga ang veneration sang Santo Entierro nga wala lang gyapon physical contact, no.
ang iban nga mga parishes may manami sila nga mga gesture ang ginahimo nila sila ang naga-provide sang mga panyo ag sila ang nagapahig kag ginahatag as giveaways sa mga tawo nga nagabisita. Pero kung sa mga parokya kung hindi nila na mahimo ang nga practice, still gina-avoid nato ng physical contact sa Santo Entierro. So instead, mabinerate lang sila through the gesture of genuflection, maluhod sila o kung mabaw before the cross or before the image of the Santo Entierro. Muna danay ang gina-observe naton nga practice during Good Friday. Father, anong mensahe naton sa aton mga kapuso subong nga Holy Week? Anong gusto ipalabot sa aton pinalangga nga obispo? Sa aton nga mga kapuso siguro ini nga Holy Week ginahatag sang aton simbahan nung period sa diin makabuylog kita sa Paschal mystery sa aton Ginoo no sa passion, death and resurrection. Tunamigin nga buylogan naton ini with our physical presence no hindi lang kita magsalig sa online nga live telecast no sa aton nga mga selebrasyon. So kabay pabuylogan naton nga puno sang active participation no kag ginaupdan nato sa aton tsakto nga disposition as we enter the Holy Week celebration sa aton simbahan. Sa inyo tanan madamong salamat. O ara mga kapuso, mga mapuslan ng impormasyon gikan mismo sa Diocese of Bacolod. Father Henry Donasco, thank you so much for being part of our program. Good morning. Thank you so much Jude sa early edition no sa sining opportunity. Don't switch channels ha, padayon lang magtutok kay isa ka dedicated designer ang makaupod na sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kun aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.